nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 7:14 sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500, Clinicas for Biotics, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga. Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Huwebes, August 28, 2025. Magalumon ang panibot diri sa sudad sang Iloilo. Tuloy mabasa ang dalan bangod sa manipis nga pag-ulan. Sa mga estudyante himos na may klase, may empleyado maghimos na kay may office. Paligo na manghabon DTX Beauty Soap. Tumars ang D3 Bio kag DTX 500 para nga kondisyon ang lawas ang immune system sa pagkatubang sang adlaw nga ini. Sa mga suki sang Foro de los Pueblos, a blessed Thursday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios makalipay kay magasadya. Salmo 118:24. Every morning is a blessing, every gising is a blessing. It is a wonderful thing to be alive. Ayog gid kun buhi ka pa, Ecclesiastes 11 verse 7. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Extend Food Supplement for Men, Mighty C kag DTX 500. Mahimo rason sa pagpahalin kay General Nicolas De Loso Torre III sa pwesto. Nagsungaw na sa pwesto o sa publiko. 4th District Board Member Rolly Biacaristura handa nga pangunahan ang investigation sang Provincial Board sa Ghost Flood Control Projects sa probinsya sang Iloilo. Sa health news, atensyon sa mga ginikanan, mga tiya, tiyo, mga lolo, kag lola, and even mga nani, mga nagabantay bilasang bata. Board games. May madamong benepisyo sa kabataan. Board games. Ano nga board game ang madumduman mo sang bata? Pa ikaw, Sir Cedric J. Tolentino, kay Ma'am Beth Idalilia, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Ma'am Laura Sumagaysay, Sir Dan Calvo, kay Sir Glenn Celestre, kay Ma'am Ningning Ilumba, kay Ma'am Joy Aynaga Arquisa, sa Barangay Maray, Bugasong Antique, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Remia Panes, Kagawad Nilo Serbas, kay Dionisio Cordero Supapo, Mami Ason Pineda, Ma'am Marisol Casiple. Anong board game ang madumduman mo pa nga ginampang mo sa bata pa ikaw? Nagampang ka Snake and Ladders? Snake and Ladders, kinalogo na isang ilogo mo. Damo galinesa sang benepisyo sa bata. So, ipilak nyo ng cellphone or ganimang iPad ang ginatan nyo sa bata nyo kung natakan ka mo kaya masabad. Kag backlist ang board games.
para magdagan utok niya. Amo ina ang suno sa mga eksperto. Foro de los Pueblos. Medias Ian Webes sa aga, oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics. Subong adlaw, Webes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Kalinog Branch, kag sa Pasig Branch. Kani sa mga taga-Pasig, taga-Dueña, San Enrique, San Rafael, Dingle, Bingawan, Tapas, Dumalag, kadto ka mo dira sa Kalinog or Pasig Branch sang klinika kay may free consultation dukaron nga adlaw. Foro de los Pueblos. Medias in Webes aga, today in history, August 28, 1749. Si John Wolfgang von Goethe, ang kilalang German author kag philosopher, ang ginbunag sa Frankfurt am Main sa Germany. That was 1749. August 28, 1963, si Dr. Martin Luther King Jr., isa ka Baptist minister, ang nagsulat sang I Have a Dream speech sa Washington, D.C. Sa diin iya nga gindoso ang civil rights kag economic equality para sa African Americans nga yara sa Amerika. Foro de los Pueblos. Agosto 28, 1979, may mabaskog nga tornado, buhawi, nga nag-igo sa Fremont County sa Iowa, sa diin 2 ka tawo ang patay, 21 ka mga balay ang nagkalagwa. Agosto 28, 1990, may mabaskog pagid nga buhawi or tornado nga nag-igo sa Plainfield, Illinois, USA, or gintawag yadto nga F5 tornado. 29 katao patay, 350 ang nagkalapilasan. The strongest August tornado nga na-record sa kasaysayan sang Amerika. Mayara pagid sang mga trahedya nga natabo sang amo nga tinuig sa amo nga pungsod. Foro de los Pueblos. August 28, 1992, ang Dream Team, ang Men's Olympic Basketball Team sa Amerika, naghampang sa ila first game sa Barcelona, Spain Olympics. Sa amo tong hampang, gindaog sang USA ang Angola sa score nga 116-48. Ang Dream Team at that time, Sir Steven Haradino, Sir Pablo Bambo Dorem de Saba IV, good morning sir, kay Kong Bebot Nava and Ma'am Ding, dara sa Ermita Dumangas. Sa 1992 nga Barcelona Spain Olympics, ang Dream Team, amo tong tawag sang USA basketball team bala Sir Dan Calvo, ginabukusan nanday David Robinson, Charles Barkley, Karl Malone, Patrick Ewing, Chris Mullin, Christian Leitner, Clyde Drexler, John Stockton, Larry Bird, Irvin Magic Johnson, kag Michael Jordan. Isa line up lang nga Dream Team gin, mabato kaw. Ang ikaduang hampang sang Dream Team sa 1992, Brazil. Ang score, 101, 71, 101, 71. Inamasaan nila 30 puntos kinagamansi. Kag sa finals sang 1992 Basketball Olympics, nag-enkwentro ang Dream Team sang Amerika kontra sa Croatia. Ang mga players ng Croatia, sanday Vladan Alanovic, Franjo Arapovic, Danko Tekan, si Alan Grigov, Aramis Naglec, ang kilala nga si Tony Kukoc. Si Tony Kukoc, nakampang ini sa National Basketball Association. Sa finals sang Amerika kag Croatia, ang abanse sang Amerika sa Croatia at that time, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Loverian Calad, Ma'am Sylvia Pama, Ma'am Nadeline Sautong, 117-85. Score pa na! Si Dream Team 8-0, wagid perdi ang Dream Team sa Amerika under Coach Chuck Daly. Si Coach Chuck Daly, nangin coach ini Sir Dan Calvo, Sir Alan, sang Detroit Pistons sa NBA 1989 kag 1990. Duato kasunod-sunod nga tinuig nga nag-champion ang Detroit Pistons. Ang uli nila nga champion sa tiempo na nanday Ben Wallace, Rashid Wallace, day Rip Hamilton, Tyson Prince. Amo na to yung katapusan. Pero sang 1989 kag 1990, si Coach Chuck Daly
amo ang coach sang USA Dream Team Basketball. The greatest sports team ever assembled suno sa sports world. Foro de los Pueblos. Isang pangtol sang Croatia kag Amerika. 16 points si Tony Kukoc, 5 rebounds kag 5 assists. Si Kukoc pag itataplis, tisoy ni sa naghampang sa National Basketball Association para sa Chicago Bulls. Upod kanday Michael Jordan, si Ron Harper, si Steve Kerr, si Locke Longley, si abtanay pa ni sila ni Blandy Bulabok, si Dennis Rodman, The Worm. Ang bakatid sa lado mo, man kamaan ka mo, atensyon sa mga kabataan ninyo gipag-ilugon niya. Ang last subject namon sa high school kami, diri sa isa ka eskwelahan sa syudad, hindi ko na paglawagon ko din ako nag-eskwela sa high school. Kaya kanon mahambak ka daw hadog, imuted. Ang last namon nga subject, yung mga 10:45 hasta mga alas 11:20, Sir Paul. Why do tamong sulod mo, iti championship games ng NBA, Utah Jazz versus Chicago Bulls. Kaya mga, kung si Michael Jordan, nga nang kapadiwal daw, aya mo. Dahil mo na nga kilala naton si Tony Kukoc. Foro de los Pueblos. Muna ang Today in History, August 28, 2025. Foro de los Pueblos. Subong nga aga, may pamangkot ko sa inyo, sabton nyo ko ha. I-post ko ni nga pamangkot sa imo, Sir Kim Hiroso Panes, dyan sa Sitio Tinibawan, Barangay Maasin, Pasig City. Samtang nagagorob ka dyan, Sir, ka ugbos bla ka balinghoy. Namit na sir nga dahaon, Sir Kim Panes mo. May pamangkot ko sa inyo, subong, hindi ka mo magrason nga, hindi takon kayo, hindi ka English, Ted. Do karon nga aga, may istorya kita parte sa mga korupsyon, mga tinukluanay sa gobyerno, tanan yung mga palapaw bla para makakwarta. Hindi lang milyon bilyones ka pesos ang inistoryahan di Ma'am Mirna Lago, Ma'am Malu Lago, kay Ma'am Ludi Gulilaw. May pamangkot ko sa inyo, subong sabton nyo ko ha, no? Kaya gusto ko nga interactive kita. Wala ako diri sang monopoly of knowledge. I want you to share with me your thoughts sa ginistoryahan ta. Hindi nga sagal lang mo kumati. Abi nyo hindi makapoy masagal wakal de. Gamararaya to kubog ko di ka wakala. Subong aga may pamangkot ko sa inyo. Sabton nyo ko ha. Mami Cheng! Mami Cheng! Day! Kumusta ka na, Day? Kumusta si Bishop Don? May pamangkot ko sa inyo, subong sabton nyo, Sir Fred Pascala ha. Sir Wilson Arinsol, kay Ma'am Analisa Bolves Arinsol, dito sa Kabuluan Norte Oton. I-kuhan ko ni message, or ipamangkot ko sa inyo sa English. Anong bot silingon para sa inyo? Aryo? In English, better a little with righteousness than much gain with injustice. Better a little with righteousness than much gain with injustice. Anong bot silingon sina Ma'am Marie, Ma'am Laura? Abi message ka mo dia. Foro de los Pueblos. 7:27 sa aga, oras sa Pilipinas. Sa sining karon lang, ginadumduman sang 1895. Ining paghimo tikang ni Catherine McCormick, isa ka philanthropist kag suffrage activist. Siya ang naggasto para sa research sa paghimo sang birth control pills. Tiya magamba ka Ma'am Sir Noven Herosa dira sa Baldosa Lapas, sa Eric Gose, birth control pills ginapunggan ang pagbusong sa babae. So ang birth control since 1875 pagali ini Sir Edgar Barbado, no, Leon Tabares. So it was Catherine McCormick nga nagpundo sini para nga usisaon kung balamang inviable ining birth control pills. Eh kung pagustuhan mo lang, bisan way na kalanon, way na bakal gatas, ang asawa gabusong mo. Gakalang kuyan mo. Mako mo tag 7 bata, 8, 10, 11, 12. Gahagdan-hagdan Sir Jeffrey Laurencio mo. So ang birth control pills diri sa Pilipinas, iti may Lady Pill, Trust Pill, may Daphne, pangalan sa babae, no? Tapos may Wida, Disogest, kag Levonorgestrel. Although ang birth control pills nagapugong ini isang ovulation, OVULATION,
may mga tinion man during sa cycles ng babae nga hindi manotice mo ang simptomas ng ovulation. Anong ovulation? Hindi nyo ko di pagkabigon, mambagi daw gabi nastos ni si Ted Away. Ang ovulation, parte ni sa menstrual cycles ng babae nga nagatuhaw ini ko ng itlog ang ginarelease halin sa ovary. Amo nang pinamuka fertile nga tinion nga magbosong. Amo gani na nini, kung ikaw nag-ovulate, botsin mo sina nga nang fertile ang duta. Amo nang iban, isa kahanot, dukot na yon. Isa kahanot, dolot. Kaya mga senyales ng ovulation, usually nagkatabo ini 13, tubtub 14 kaadlaw antes ang masunod mga period or menstruation. Pero nagabari man ini. Ang mga senyales ini, may release ang clear and slippery cervical mucus. Tapos ang dugahan mo, may mga pagbago, may pagtaas sa imo basal body temperature. Nagainit lawas sa sang babae, Sir Paul. Tapos may mild pelvic or abdominal cramps. Amo nang iban gina urinary tract infection or gina dysmenorrhea, sakit tiyan nila. May kilala gani ko nga lalaki. Aba niya, agoy, na-dismi ako. Kapag dire-dismi, makro nga, manan mo nga pang babae na ng dysmenorrhea na. Hindi nag-dismi, gikuyayaya. Tapos to, nag-bloated imo tiyan, bala daw, matsaga mo daw may hangin imo nga tiyan. Ay lang gani kayang hangin sa tiyan nang hindi sa ulo. Budlay kung sa ulo, magsulod ang hangin. Kaya kung sa tiyan na iya, pwede mo niya mautot. Tapos ang guya, sang babae, nag-increase ang redness, ang pagkapula-pula. Ari pagido, nag-increase ay nga sex drive. Ang babae hot during ovulation. Your body temperature rises slightly after ovulation. Bangod ini sa increase ang progesterone. Ang progesterone, P-R-O-G-E-S-T-E-R-O-N-E, hormone ini nga responsable sa pag-prepare sang uterus sang babae for pregnancy. Mangkot katid na agyan mo, waay manan mo nga lalaki ko de. So may mga methods sang birth control. Gamit ka condom, intrauterine devices, contraceptive implants, sterilization. Ang sterilization ngayon ni Ma'am Janine Cano, Ma'am Bethlen Ibuena, happy birthday Ma'am, Sir Nonito Sumbong. Ang sterilization, para nga hindi ka na makapabusong bla, or hindi ka na magbusong. Sa babae ang tawag sini, tubal ligation. Kung ang bana mo, perte abi ka asab. Amo nang hambal, tagani nga isa kahanot, dukot. Di parang enjoy gihapon, why lang sa benepisyo sang baby, may tubal ligation. Or ginautod ang tube, or ginakuha na sa ginahigot, no? Permanent sa nga surgical procedure para sa female sterilization. Nga nagabalabag ina, tapos ginaklip ina or ginakuha sa fallopian tubes para nga mag-prevent sa sperm nga mag-fertilize sang itlog sang babae nga magtugas sang iya nga pagbusong. So, amo na para sa babae, tubal ligation. May suryat na sa bang family planning. Kay iban sa inyo da, gasaramihan kanin. Kamo ka ba, bakal ka puroy nyo para sa lalaki. Ikaw nga nanay daw, nagkarabingaw ka nun ka pamata. Nagkarapungil do yung ngipon mo. Di parang hagan-hagan na bala. No? Enjoy ang matrimony of marriage and the gift of procreation. Ngaway lang sang bungay Iti may iba niya nga ulayon sa katulugon gani. Hindi man nila gusto, hamba nila langga. Lakaon talang bata ta. Mga tagtatlo apag katuig ang gap bala. Huod Ikaron paguni ka sirom. Kagya igot ka kawayan ti ano abing way ka maabit parotwasan. Ti amtis magturok ti ulayon sa katulugon, Ma'am Twinkle de la Peña. Hilugay ka dyan, Ma'am Twinkle, kakurukadlaw daw guilty, kagilang kajapay. Ti tubal ligation para sa babae, kag vasectomy sa mga lalaki. In short, ginakapon. Pimpin ni mga kainam nga mga bana nga ba, wag pang hindi ng asawa mo. Ga as-as doon.
Hindi nako. Kag magbata gani ko nara na gani sa delivery room Norberto Jolien Montaño dira sa Buenavista Gimaras. Hindi nako! Andaman mo lang saldi. Hindi kasi saldi ko nga nagabuol to ka bilyon nga flood control projects ha. Hindi do ko William. Andaman mo lang sakit-sakit gid. Hindi do takon. Gapang hindi pay ano mo timoy pagkuhit. Isa ka hanot, dukot. Kaya way ka family planning, so kung nalaki, vasectomized, mo silingon nga nakapon, Sir John Lee, kuhan ka lang day, eat all you can ka, pero hindi ka mabusog. Ay, hindi eat all you can, pero way lang bunga. Ibang ka pakapon. Ginablock ang tube, orang ginatawag na isang vas deferens, nga nagadala sang sperm, pagkadto sa testicles, pagkadto sa semen na amo na ang para sa mga lalaki. In 1875, it was Catherine McCormick nga nagpundo sang pagtuon para nga may birth control pills nga tumaron ikaw. Iban hindi pa gustong magbosong or hindi pa gusto nga mangura ng bata. At ano matimo gani kaya ko ulayon sa katulugon. Family planting sir nito. Sumbong correct na. Gimares Chavez Buenafe, good morning. Foro de los Pueblos. 35 pagbalik ta, detalyahan pa, ano ang rason sa pag-relieve sa pwesto sa Ilonggo PNP Chief Nicolas Diloso Torre III? Kang aton nga early morning devotionals. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May song! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5
News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5 kadungan. DTX Premium Coffee. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga adlaw, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasay City Branch, Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Ilud, Pasay City. Kung ikaw taga Pasay sa 51 ka barangay, taga Dueñas, taga San Enrique, San Rafael, Dumaro Capiz nga malapit sa Pasay, kadto ka mo dira sa mga adlaw kay may free consultation kada Lunes. Hamuman sa Kalinog Branch, sa Miagao Branch ng Klinika, Baybay Norte or B Street Miagao, so ulunhan lang sa merkado. Kada Domingo may free consultation. Kag sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch, may free consultation sa adlaw sang Lunes, Martes, Miyerkules, kag Biyernes. Kung Sabado, sarado ina siya. Pero pagka Domingo, bukas naman sa pagserbisyo sa inyo. Foro de los Pueblos. 7:43 sa aga. Blessed morning, Ma'am Eileen Hipulia Guares, kay Mary Sal Cordero de Mapindan, kay Ma'am Teresa Bidonya Lawag Lopez Selose Weng, kay Ma'am Lilian Rose Trimañez Hamayo, and Ma'am Rosana Bugna.
Ma'am Eileen Hipulia Guarez, thank you ma'am. Sir Jean Ray Siman, Sir Bambu Dorem Desnava sa Ermita Dumangas, good morning sir. Sir Steven Herardino, Ma'am Eden Dinuevo Bayona. Good morning also kay Sir Fred Pasgala, kay Ma'am Eileen Hipulia Guarez sa Aganan Pavia, Sir Danilo Bayuran sa Sohoton Barotac Nuevo, Kimares Chavez Buenafe, halang doon ang imol nga gapangabuhi sang patas, kakahuyanan sa isa katawo ang manggad halin sa panunto. Florenda Cadavero, iban dyan nga lalaki, Ted, pakapon dulang, panigurado, correct na. Kompleto pangipon ko, Ted. Hambali Ma'am Marie, huod ano mo Ma'am Marie, kuha mo ng, ano gani panawag sini, ng slightly used. Sorry ha. Ito man, Ma'am Twinkle de la Peña, isak bilog bata niya, bali 11 anyos na. Ay, droppy, Ma'am Twinkle! Kaninit kayo mong pamata, nga dropping pamata, samtang may ginawa ka pa. Ang pamangkot ko sa inyo, Sobong, ano inyong pag-insindi, sang tinaga nga, or sang proverb nga naghambal, better a little with righteousness than much gain with injustice. Message nyo din sa ato na, kay basamta na dugay-dugay. Norberto Jolin Montaño, Twinkle de la Peña, bisan gamay lang, basta pinangabudlayan mo, kag pinabalhasan mo, hindi ka mahuya, magpakaon sa pamilya mo. Sang sa dalag ko, kag damo mo karta, nga sa papos mo nakuha, primilang ginalagas sang konsensya mo, wala ka kalinungan. Ang bali Ma'am Ningning Ilumba. Erix Gallego, good morning kay Sir Jojo and Ma'am Pani, kay Gapamati. Din ka mo sa Erix Gallego, din ka mga lugar, subong kay Lawagon, taka mo kompleto. Janine Cano, happy birthday kay Mami Bethlen Ibuena, subong adlaw dala sa Ingori La Paz, teaches that spiritual integrity and moral uprightness are more valuable than material wealth. Hambal ni Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Jeffrey Laurencio, Sir Jeffrey din kasar pauli, Sir Tristan Wayat Gulay, Alex Sasabo, Ma'am Florenda Sasabo, thank you. Sir Janly Sarabia, Edgar Badbadon, Noven Hirosa. May message din na si Sir Bambu. Ang mad no to no, ang ginampang ta sang una Sir Bamsa sa UC, no? May Snake and Ladders, Mark Louis Mendez sa kumpare niya sa Molo, kay Ma'am Mary Claire Mendez sa Hong Kong, gapamatigid. Ma'am Annalyn Paris Agravante, mas mabuti ng kaunti para sa katuwiran kaysa maraming pakinabang para sa kawalan ng katarungan. Hambali Ma'am Aisa Ahmad, Jean Ray Siman, kay Ma'am Eileen Guarez, good morning. Let us pray. Are you worried? Are you sad? Hambali Jesus, come to me, I will answer you, show you great and mighty things. Mga bagay nga pamatsaga mo, ginauyat-uyatan mo, hambal ni Jesus, release it to me. Come, ibuy-ina. Buy-inang imo nga mga sakit sang buot, ang mga resentment mo sa kabuhi mo, hindi ka na makabalikid to sa nakaligad mo. Eh kung sagad ka kabalikid, mas stiff neck kasi na, sakit liog mo. Look forward, look straight ahead. Kaya si Jesus may mga bag-o naman nga gina-prepara para sa imo. Di ba la, Bishop Don? Amen, Bishop Don! Garag mo! Ang 1 Peter 5:7, ganyan naghambal nga, cast all your cares upon me, for I care for you. Now, cast all your cares upon Jesus, Ma'am Neneng Silorio, and God cares for you. Ano man ang imong problema, Sobong? Ang inom, ang sigarilyo, ang sex, ang pangawat sa flood control? Hindi na puno sa imo. Si Jesus gid lamang. Pamatian tang message sa subong aga. Please ponder ha. By the way, kumusta ang signal ta sa on air? Siguraduhon ko ana kay ang panulay ni gabantay naman mo. Si Kopo niya naman mambang gubon tabalang signal parang hindi kakabati si Ma'am Marie si Sir Bambu na ba? Okay signal. Sir Mark Louis Mendez, okay signal online. Kay para masiguro tani kay karon usik naman bla. Okay na. Thumbs up lang kamo paliw kung okay na kay para nga mabuga na naton message. Okay na? Klaro? Klaro pa sa buwas tamlag mo. O sige, matiat ang message sa subong aga. Lift your hands to God in His presence because it's too much for you to carry. It really is. When you humble yourself under His hand and release what you're holding too tightly to, then He is able to release His peace. And so we just speak peace over your life today. More than speaking it, Father, I pray that we would position ourselves so that we can receive your peace.
And we repent of all the ways that we think things are supposed to be, and exhausting ourselves endlessly trying to align our agendas with the reality of our lives rather than submitting to yours. So we stand here before you today, as humble as we know how. We ask you to fill our hearts with your peace. Subong aga. Let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Sovereign, Almighty Father in heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. We worship you. We thank you, Lord. Salamat sang regalos ng kabuhi. Thank you sa pag-take care mo kay Kong Bebot Nava, kay Ma'am Ding, kay Sir Bambu, kay Doc Liza, and the whole family. Salamat, Lord, kabuhi si Mami Asun, si Ma'am Marie, si Sir Eric Gose, si Sir John Lee Sarabia and his family. Sa pagbantay mo kay Sir Rampart Mendoza, kay Bishop Don Guinness, kay Doc Daday, kay Sir Toting, ang Berdeo family, ang Ultrade sa imo pagpakamayo sa ila, kay Sir Dave, kay Sir Israel, sa ilang business sa pagbantay mo man sa ila. Salamat, Lord, sa pag-gather mo sa amon kadaaga sa pangamuyo. Lord, patawara kami sa amon mga sala and we humble down before you. We need you, Jesus. Ikaw nga nagkapamati sa buong ara ka sa taxi, sa van, sa balay mo abroad. I may sound irritating kag badoy para sa imo. It's okay, I don't care. Si Jesus ang matunon mo. Palapit ka sa iya subong, libugando ka, garot pamilya mo. Palapit ka sa iya, hambal niya, submit to me. Submit to Jesus. Hindi sa imo abyan, hindi sa kay kung sinuda, kay Jesus. Imit lang ini pangamuyo, Lord. I submit my life to you sa imo. I commit everything. Forgive me for all my sins. Pinabaton ko ikaw nga akong Jesus, akong kabuhi, sulod ka. Heal my hurts, my past, my regrets. I accept you as my Savior. In Jesus' name, Amen. God, I-release healing sa tanan. Nagkapasakit subong provision and safety. Sang tanan-tanan gigapamati subong aga, Lord. We cancel ang mga plano sang panulay, kamatayon, linog, sunog, heart attack. Bless ang Pilipinas, ang Israel, ang Jerusalem. Ilonggo sa abroad, Philippines abroad. Safety sang tanan, Lord, nga magabiyay sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Magidait sang kada panimalay. And I declare open heaven. The choices, blessings nga na-prepare mo, Lord, sa kada isa ibu-bu mo, good Lord. We entrust everything to you, Lord, today. And Vic and heal us with your word today sa subong aga. I release healing to those who are sick. Be healed. Receive your healing sa ngalan ni Jesus. This is our prayer with thanksgiving. Bless ang negosyo, Lord, ni Ma'am Annalyn Agarvante. Si Ma'am Annalyn Silorio, ni Sir Eden Silorio. Bless mo, Lord, ang Verdejo Dental Clinic, ang Ultrade. Tarang niya manegosyo, Lord. In Jesus' name, Amen. I'm reaching for your heart. You hold my life. Whoever gives heed to instruction prospers. And blessed is the one who trusts in the Lord. Ang tao nga nagapamati kung tudluan, mag-auswag. Bulahan ang tao nga nagasalig sa Diyos. Proverbs 16 verse 20, Hulubaton 16:20. I worship you. Tahura ang Ginoo kag magakabuhi ka sing malawig. Kontento kag malayo sa katalagman. The fear of the Lord leads to life. Then one rest content, untouched by trouble. Proverbs 19 verse 23. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Sir Tommy Anjo Gregorio Mamari, Sir Mark Louis Mendez, Worship you. Aba family, God bless. Ang oras alas 7:52 sa aga. Time spent in prayer is never wasted. I must decrease, God must increase. Hindi nyo kapag dayawon diha, si Jesus lang. May milagro, may pag-ayo, si Jesus ang dayawon. Ang oras alas 7:52, oras ginadulong sang Clinicas for Biotics kag Mighty C. Yari ang mga balita ginadulong sang Bilyonaryo News Channel. Hindi na bago ang nanginlihok ni Anay PNP Chief General Nicolas Diloso Torre III hangon sa pagpasaylo kay Lieutenant General Jose Melencio Corpus Nartates bilang commander sa Area Police Command sa Western Mindanao. Sa interview sang programa Inbox sang Abante, ginpahayag ni Volunteers Against Crime and Corruption President Boy Evangelista nga ginalantaw sang publiko ang pag-ili sang PNP Chief bilang issue pamulitika.
sa piyak sinigid pamilit ni Evangelista nga hindi pinasay ang lihok ni Torre sa pagbalasa sa ahensya. Bangod bisan si Anay PNP Chief Asurin ang naghimo man sang kaangay nga tikang sa pagsaylo sa mga opisyal sang PNP. Subong man ginhatagan pagtamo ni Evangelista nga nagakaangay man nga mangin PNP Chief si Nartates bangod maayo ang track record kag nasundan nila ang pag-asenso sa serbisyo. Si Boy Evangelista. 2 years ago, si General Nartates is our major awardee sa VACC. So, 2 years ago. Kaya nahimayin namin yan, yung track record niya, yung academic record niya. At sinubaybayan namin yan from PD ng Ilocos Norte hanggang naging Pro 4A, naging LCRPO, mabilis sumagot. We are partners sa Tribe Solution. Las 7:54 sa aga sa iban pa nga balita ginadulong sang Bilyonaryo News Channel. Mabaskog ang pagpapi sang political analyst nga si Professor Froilan Calilong nga igasaylo sa iban nga posisyon si Anay PNP Chief Nicolas De Loso Torre III. Sa programa nga Parikoy sa Abante, ginpahayag ni Calilong nga kasubong sang kadamuan, nakibot man siya sa nanging desisyon ni Presidente Marcos Jr. Ilabi pa nga maayo ang pagdumala sini sa PNP sa sulod lamang sang pila ka bulan. Kumbinsido man si Calilong nga posible may kilabtanan ang positioning kung nga aging kakasa pwesto si Torre. Nagalaom naman si Calilong nga kung pananglitan isaylo sa iban nga posisyon si Torre, ibutang ini sa agency nga may kangtanan sa iya katungdanan. Samtang wala ginugyunan ni Calilong ang pahayag sa iban nga ginhimo nga cover up ang pag-relieve kay Torre agod malikaw ang attention sang publiko sa mga anomalya sa flood control projects. Si Froilan Calilong. Another people are saying nga na this was staged and this was created na parang pang cover up doon sa flood control fiasco, sa flood control problem natin. Pero I think maaring may ganung maaring may ganung effect, pero I don't think it was something that the president naman really directly intended to do, kasi medyo maselan na position talaga itong PNP, lalong-lalo na marami tayong kinakaharap na problema regarding peace and order, and a change in the leadership will mean possible problems, particularly sa transition, sa mga programa na nailatag na and all. And hindi ko nakikita kasi to na talagang pang-cover up lang doon sa... Las 7:56 sa aga, pagtun-an ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Corpus Nartates ang possibility nga pagbalasa sa pila ka official sang PNP. So kay Nartates, iyaanay o sisaon ang organisasyon kaglantawon kung effective ang pagtrabaho sa mga official antes maghiwat sang lapnagon nga pagbago. Magahimo man siya sang pag-audit sa tagsa ka unit agud mausisa ang ila operation. Samtang ginpato ni Nartates nga pagtumano niya ang direktiba sa National Police Commission ako na Polcom angot sa pagbaliskad sa mando ni Anay PNP Chief Nicolas Torre III na to'y sa naunang nga natabo nga pagbalasa sa pila ka official sang PNP. Sa iban pa nga balita, nasyonal ginadulong sang Bilyonaryo News Channel, nagalaom si Batangas 1st District Representative Leandro Leveste nga makaangkon sa nagakaigo nga ihibalo ang katawan kung paano nagadalagan ang mga proyekto sang gobyerno kag kung paano ini ginalamon sang anomalya. Sa interview sang programa Kasangga Mo ang Langit sa Abante, ginpahayag ni Leviste nga katuyuan sa iya pagbuyagyag nga makaangkon sang pagbago sa mga tikang o mga patikang sa DPWH sa mga ginauyatan nila nga proyekto. Suno sa iya nga konpensaron, may mas dako pa nga mga tao ang yara sa likod sa mga anomalya nga proyekto. Pangod diri ginhaylo niya ang mga opisyal sang DPWH nga magpangisog nga isugid ang mga matuod nga tulisan. Ginhemplo ni Leviste ang iya distrito nga mayaragid sang nakapain nga pondo para sa congressman sa kada proyekto. Suno sa iya nga ginsugid sa iya ni District Engineer Abelardo Calalo nga makadto lang sa iban nga kamot kung hindi niya pagbatunon ang kantidad nga nakatigana para sa iya. Ini nga sistema suno sa iya ang dapat kabaguhon agud maggamit ang bugos nga kantidad sa proyekto. Si Congressman Leandro Leveste. Sa inyong show, ang hope po natin ay mas marami pang mga mamamayan ang mag-audit din ng mga nagawa ng mga DPWH projects. Dahil black and white po yan. Pag ang
project ay substandard, pwede nating habulin yung mga contractor na i-rectify ang mga nagawa ng mga proyekto at sana kung ang mga contractor ang sasagot na sa gastos sa pag-aayos ng mga proyektong ito, makakatipid din ang ating bansa at hindi na tayo kailangan gumastos ng kasing laki sa mga DPWH projects sa mga darating mga totoo. Nabatian si Congressman Liviste. Sa iban pang balita, ginadulong sang Bilyonaryo News Channel, ginpamilit ni Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito nga dapat anay mag-leave of absence si DPWH Secretary Manuel Bonoan samtang gina-investigate sang Senate ang mga anomalya sa flood control project sa pungsod. Dugang pa ni Ejercito, hindi nagakaigo nga rason ang kawad-an sang ihibalo sa mga anomalya kaginhimo sa iya mga opisyal bangod responsibilidad niya bilang tiglikom nga may baloan ang mga irregularidad sa mga proyekto. Sa piyak sini ginako ni Ejercito nga mabudlay mangita sang magabulos sa pwesto ni Bunoan bangod halos tanan nga opisyal ang makaduluda. Gin-suggest man sini nga dapat regular nga i-shuffle ang district engineers sang DPWH agud malikawan ang familiarity sang maini sa mga politiko. Las 7:59 sa aga, oras kinadulong sang Bilyonaryo News Channel. Naghana na ang paglupok sa isa sa pinakadako nga iskandalo sang korupsyon sa DPWH matapos kinpahayag nga nag-volunteer ang pila ka kontratista sa mga maanomali nga flood control projects nga mag-testify batok sa mga politiko nga yara sa likod sini. Kinpahayag nga pila ka kontraktor ang nagpalapit kay Senador Panfilo Ping Morena Lacson kag nag-volunteer nga mag-testify batok sa mga natungdan nga politiko. Madumduman nga sa iya privilege speech sa Senado, ginabuyagyag ni Lacson nga masobra 1.9 trillion pesos ang nabubo na para sa flood control projects halin sang tuig 2011 kung saan masobra 1 trillion pesos diri ang napondo sa nakaligad lamang nga 3 ka tuig. Apang sa piyak sini, padayon sa gapon nga ginabaha ang madamo nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sa katapusan ng balita, ginadulong sang Bilyonaryo News Channel, gin-confirm sang Department of Justice na naglabot na sa 4 ka mga tulan sang tawo ang na-recover sa Taal Lake. Suno kay Justice Assistant Secretary Eliseo Cruz nga base sa records sang Philippine National Police Forensic Group humalin sang July 10 tubtob subong nga bulan yara na sa 401 ka bilog nga mga tulan ang nakuha sang matinaw sang Philippine Coast Guard gikan sa 17 ka location nga ilagin salom. Dugang pa ni Cruz nga ang mga tulan ang nasulod sa sako kag yara karon sa PNP Forensic Group para sa maiid nga pagpangusisa. Madumduman nga ginpahayag sang whistleblower nga si Jolie Patidongan nga ginhaboy sa Taal Lake sa Batangas ang mga bangkay sa mga nakaladula nga mga bulangero kag padayon karon nga ginapangipa kag gina-imbestigaran. Las 8:01 sa aga, inyo nabatian ang mga balita dulong sang Bilyonaryo News Channel. Bantayan pagbalik sang Foro de los Pueblos. Mahimo rason sa pag-relieve sa pwesto sa Ilonggo PNP Chief Nicolas de Loso Torre III na taga Barangay Pulao, Dumangas, Iloilo. Nagsungaw na sa publiko kag board games. Madamong benepisyo sa kabataan. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.
ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Pulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang
FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon ng istasyon. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Inisi ka K5 Ray Espeha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa Oras alas 8:11 sa aga. Oras kinadulong sang DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, kag DTX Premium Coffee. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Padayon kita sa pagpamangkot sa inyo, mangin interactive kita. May pamangkot kita kay ina sa inyo, Ma'am Ninfa Tahala, Sir Dan Calvo, kay Ma'am Marifi Tabakiraw, Pastor Nimisyo Tahala Sr. Ang aton pamangkot is all about this proverb. Anong imong interpretation sini? Better a little with righteousness than much gain with injustice. Kung ikaw, ano pag-explain mo kadaya, Ma'am Banhaw? Ma'am Banhaw, tapos kalon ka pang lunob dyan. Basi kung sakit pa balikawang mo bala, Ma'am Banhaw, kamanyos ka DTX Herbal Oil. Alas 8:12 sa aga, check ta na yung latest weather condition ta kay Goran. Tapos, untat man, we have engineer Leonor Silvestre sang Pag-asa Iloilo. Ma'am Leonor, si Ted. Good morning, ma'am. Hi, hello. Good morning. Yes, ma'am. Muli ang ating latest weather update para sa subong nga adlaw Thursday, August 28, 2025. As of 3 a.m. po ginang agang, gina-monitor natin nga low pressure area. Gina-estimate natin yung yara sa may kalayon 435 km west of Sangli Point, Cavite City, Cavite. Ang ining LPA may high chance ini nga mag-develop into tropical depression within the next 24 hours. Samtang southwest monsoon naman ang nag-aapekto sa may southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Bangod sini nga sistema, ang Western Visayas maka-eksperyensya sa magaluumon ng kalangitan nga may mga paglaptalap ng pag-ulan, pangulat ug panagoob tugas ang southwest monsoon. Makasarangan tugtog makusog naman ang hangin natin nga magahalin sa direksyon na bagat na nakatundan nga magadalasang makasarangan tugtog mabalod nga kadagatan.
Forecast temperature natin generally nasa 24 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kagi ng 5:40 AM pag magatunod ini 6:02 PM karon sa hapon. Ma'am Nicole? Yes, sir. May bagyo diri sa aton, why? Wala man, sir. Wala man, sir. May LPA lang kapag Low pressure area? monitor, sir. So, amo nang nag-effect nga, amo nang tugas ang pag-ulan sa aton, de? Ang nag-apekto nga weather system diri sa aton, sir, ang southwest monsoon o hanging habagat, sir. So, expected ini nga main mulanon, gapon ma'am, or magalumo ng panahon ta sa karon sa hapon, sa gabi? Yes, sir. Yes, sir. Start pa na buster tapos by weekend, sir, ang improving weather naman kita. Sa Sabado, no? Pero why man bagyo, no? So far, wala man kita, sir, monitor nga bagyo, sir. Very well said. Engineer Leonor Pora Silvestre. Ma'am, salamat, ha? Salamat God bless. na, sir, nagbayang aga sa liwat. Foro de los Pueblos. May LPA, low pressure area, tiyang imo nga hinalive la mambanhaw, laban-laban sina nga mahuramol. So ikaw na bala da kung ano ibutang mo na nga fabric conditioner para maghumot nang walang kulob. Walang kulob, no? Okay lang na kung may tapat sang init, pero kung hindi ka ni matapat sang init, Ma'am Marie Talia Michelina, Ma'am Chris Rivera, Ma'am Rose Cabangal Limbagi, ang bayo or ang panapton do laing gid man ang igo niya, no? Padagan mo lang sang fabric conditioner nga walang kulob. Las 8:15 na sa aga. Foro de los Pueblos. Good morning kay Ma'am Mary Grace Alpin Estilioro. Mary Grace Alpin Estilioro sa Binavista, Igbaras. Damo sila ka pamati. Ma'am Jessa Abison sa Barangay Apolista, Sara. Nick Tamara, Sir Nick Tamara. Sir Nilo Servas kay Ma'am Mary Ricabar sa Florida, USA. Sir Vincent Singabol. Vincent Singabol kay John Rambo sa Mindanao. And birthday greetings kay Ma'am Bethlehem Ibuena sa Ingore, La Paz. Joff Renz Calyada Ligaspe, happy birthday Sir Joff Renz Calyada Ligaspe from Sir Robert Ligaspe. Foro de los Pueblos. Marhibalo, good morning. It means be contented. Mas okay gamay pero may kaayo nga epekto sang sa dako nga may perwisyo. Habali sa Fred Pascal. Arik kita daryo, ang posible rason kung nga ang agin relieve sa pwesto si General Nicolas D. Loso Torre III. Kita makarelate kay ini sa Ilonggo, Sir Dan Calvo, Pastor Bobby Iriman, taga Pulau Dumangas gid. Ang iloy niya taga Dumangas, ang amay niya taga Tigbawan. So puro-puro gid saya nga Ilonggo, Pastor Jamitiham, Pastor Ronilo Pancho, kay Ma'am Marhibalo. Ma'am, good evening dira sa inyo sa Dingkagan Imam sa nga states ang Amerika. Aryo, suno sa mga information nga ginusisa naton sa mga insider, ang sudden removal, una nagwa nga bangod sang sudden or bangod sang insubordination. Ginkakas ni Torre, ang second in command nga si Lieutenant General Jose Melenso Nartates, nga mo ni sabong ang bago nga PNP chief, kaginhaboy as area police group director sa Mindanao. Pero may mga nakuha kitang information nga si General Nicolas D. Loso Torre III nagpamalibad sa pagpirma sang request for endorsement and budget support sa Congress para sa additional dugang additional nga 8 billion pesos funding para sa Philippine National Police para sa pag-acquire for the acquisition sa 80,000 units sang 5.56 assault rifles para sa fiscal year 2026. Nagamba ka nga 5.56 assault rifle, isoranta na karon. Ang justification for such acquisition, Sir Romy Basbanyo, Ma'am Marhibalo, Sir Ronito Sumbong, was said to be due to the PNP nga naga-focus na subong sa pag-take over sang internal security operations sang pungsod. Halin sa PNP. Sa diin, ang PNP subong currently ang may ikasarang or may ginatawag nga capability gaps in terms sa madamong aspeto, lakip ng firepower. Kung sa mga armas lang Manong Dan Calvo, Sir John Ray Sarabia, do pigaw-pigaw ang PNP. And that, yung current inventory sang rifles, nagapakita nga kulang
ang mga rifle. Nakita ta please ang 5.56. Thank you. Ang report nagpahayag nga si General Nicolas de los Torre III nagpamalibad sa pagpirma because he believed nga acquisition is excessive. Sir Mark Louis Mendez, Ma'am Mary Claire Mendez dira sa Hong Kong. He believed that the acquisition is excessive for a civilian agency. Pareho sa PNP, Philippine National Police, Ma'am Nin Fatahala, Pastor Nimiso, which had him in disagreement kay DILG Secretary Juan Victor Rimulya. May pagdisgusto, nagaway sila nag-santuanay. Kaya balitore niya, di sobra-sobra na gid ni. Mabakal kita sang 5.56 assault rifles sa bili nga 8 billion pesos. Ang bili sang 5.56 gin canvas ta. Lain-lain imong mga presyo niya. Basta 2025, ang pinakanubo niya sini 57,000 to 400,000 pesos. Depende sa brand, sa model, kag sa specific features bala. Diri sa Pilipinas, may nagagamit man si ni Ma'am Anali Bahade, Sir Mark Louis Mendez, Ma'am Mary Claire Mendez, Armscore GA5 piston rifle. Low-end isa na medyo pigaw bla manungdan. Tapos, ang ginagamit diri sa Pilipinas, si Manong Alan Calvo, makainsindig sini sa armas kay ti soldado sa una. Imported models, ang IWI Galil Ace-N22. Nagabili ni saya Rembrandt Cebu Langkal sang mga 400,000. So may mga specific acquisition projects ni. Sang 2018 ang presyo sang assault rifle 57,000 ang nubo. Ang pinakataas sa mga 81,000, tigaling 2018 pa to. Now, tikon mag 8 billion pesos, i-divide mo sa 80,000 units. But sa lingon, ang unit, per unit, magtag 100,000 pesos. No? Magtag 100,000 pesos. Ang 5.56 rifles, tamo sa mga specifics, kung kompleto ni sa kinanglan, kung mag-assault rifle, kung police ka, ara ka sa ginagamit ni sa kung mo sa combat kag defensive applications bla. Ang kompleto sa 5.56 dapat nga may ACOG scope or ACOG. ACOG. Anong ACOG? Advanced Combat Optical Gun Sight. Series of rugged prismatic telescopic sights ini. Gagawin manufacturer sang Tri-Jicon sa Amerika. Ang US, nagagamit sini ang US Military, Marine Corps, Special Operations Forces para sa combat kag defensive applications. Advanced Combat Optical Gun Sight. Kinanglan kon kompleto gid gusto mga medyo high-end. May ACOG scope, tapos may red dot sight. Red dot, RED-DOT, SIGHT. Red dot sight. Optical ini, nga optical nga device, or optical aiming device, nga project sang, daw nagasiga-sigabla, no? Tapos nagaserbi ini as single non-magnifying point of aim for a shooter na makita mo bala pag makuha mo dayon ang target mo bala, no? Amunang ginato red dot sight. So kung may red dot sight, may night light kag ACOG scope, timal giman mga taga 100,000 na. Amo ni ang rason. 5.56 tahom Sir Kamix Vlog, no? Ang 5.56 assault rifle, M4 carbine isa. Officially carbine or caliber 5.56 mm or M4 ang tawag sini. Assault rifle nga gin-develop sa Amerika sa tong 1980s pa ini Manong Dan Calvo, Pastor Bobby Riman. Ginpalipot ni siyang version sang M16A2 assault rifle. Ang bantog sini nga ginagamit sa Pilipinas ang Armscore Torch bago ining entry kag ang RD4 5.56 NATO AR. Ang mga bantog ni nga mga types ng assault rifle, American AR-15, M16, M4 series, tapos ang HK416 or ang Heckler
and Coach Heckler and Coach Heckler and the coach. Ang coach niya KOCH. Tapos amo ning standard ni na issue nga rifle diri sa Pilipinas. Ining Israeli IWI Galil or IWI. Tapos may harap pag isa nga bullpup style Steyr AUG and EF88 Austere. May AK style pag isa nga AK101 kag AK102 kag Chinese Norinco CQ. Magambag ka nga carbine CARBINE. Armas ini siya nga similar sa lightweight mamag-an nga rifle nga replayable pero lipot ang barrel na amoy ni ang nagagwa nga sugilanon kun nga ginrelieve si Torre. Kay si Torre Kuya AJ katahom ka tama no ka mix vlog bing pagtulunan Rembrandt si Bulangkal may panindugan ti karon nagbaysay sila ni kan may disagreement sila ni Juan Victor Rimulya. Si Rimulya, DILG Secretary. Si Jesus Crispin Rimulya, Department of Justice Secretary. Ang mga Rimulya nga ini mo din silang nag-dominate sang politika dito sa Cavite. No? Si Jesus Boying Rimulya sa DOJ. Ti ang DOJ under sa yang Department of Justice mo. Tapos ang Napolcom, sa diin, nasuya ang Napolcom kay Torre, kay gin-relieve niya si Nartates, wala sang clearance from the President through the Napolcom, at naging gamit man sang Rimulya Brothers ang ilang poder. Magluwas pa kay natandog bugal nila, kay kundi naghimo to sang pagbalasa sang provincial directors dito sa Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, si PNP Chief Nicolas De Loso Torre III. Karon kay may bata gali ang provincial director ang mga Rimulya, karon kay nakakas. Pagkakas ginboslan sa kay Colonel Ariel Red ang apelyido niya, RED. Kay aba ni Torre, i-posisyon ko mga tao ko nga, akon tao nga upod sa akon nga plano sa PNP. Naman na masugilanon. Pero kung lang taon mo, ining mga issues sa mga PNP chief, halin pinisang una mo. Halin pag inisang una, may mga iskandalo nga, kung mag-PNP chief, kagrabe gali ang imo nga puder. Magluwas nga ikaw ang yan sa loduhan, dumduman nyo ang mga nakalanabo before. I-flashback na lang kung I don't know madumduman nyo pa. Sa tiyempo ni Erap Estrada. Ato lang si former Philippine National Police Chief Ilonggo, Roberto Lastimoso. Si Roberto Tupas Lastimoso, nagpungko sa pwesto sa PNP as hepe July 11, 1998 to June 15, 1999. Si Roberto Lastimoso, kaagin isang chairman sang Philippine National Railway Board from March 2017 until June 2022. Original director sa or under kay Rodrigo Duterte, nangin general manager sang Metro Rail Transit MRT 2004 to 2009 sa tiyempo ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Nangin hepe sang LTO, Land Transportation Office, January 9, 2002 to July 3, 2003. Agin busla niya si Edgardo Abinina. Kag nagbulo sa iya si Agustin Bengson. Si Agustin Bengson, taga-istansa Iloilo ni Sadom duman sa una si Romela Bengson sa isa man ka pwesto sa una sa gobyerno. And amo na natabo nangin PNP chief sa ginbusla niya si Police Director General Santiago Alinio. And then pagtapos niya ginbuslan siya sa Ilonggo man nga si Police Deputy Director General Edmundo Lavilla La Rosa nga taga Lambunaw. Pero ang balay niya dira sa may tubanggid sang Alta-Chera Village Church. Ang balay kung magliko kapag kadto sa Balabagong area, ang
balay da bala Ma'am Maricel Kasiple nga damo kaho, nga damo tanom. Amo na kay the late PNP Chief General Edmundo Lavilla La Rosa. Balik kita kay Lastimoso. Si Lastimoso, bata niya na nagdalagan dito sa Rojas, Mayor. Pero perdito kay Mayor Ronnie Dadibas. Si Roberto Lastimoso, gina-flashback ko ang mga involvement sa mga PNP chief sa mga iskandalo bla. Kaya makompare tini sa ginhimo yung pagpanindugan sa kasimanwata nga dumanggasanon nga si Nicolas Di Loso Torre III. Walang takay-balo kung may mga basic, may mga bulubinlod lang. Pero kung amo ni ang sugilanon nga he stood by his ground and he said no. He said no sa ining excessive nga deal. Ano kung mo 8 billion? Mag 8 billion kung ikaw ang magpatigayon pilang imo komisyon. Tiyo si Lastimoso na involved to siya sa mga kontrobersiya kag iskandalo, alleged intervention sa pag-release sa suspected drug trafficker sang 1999. Ang drug trafficker at that time, Ma'am Feli Casamayor, Ma'am Aisha Ahmad, si Rafael Madraso. Si Rafael Madraso nakuhaan 2 ka kilo nga shabu to Israel. Ang Sanigan Bayan Anti-Graft Court, 3rd Division, nga pangunahan sa ni Justice Anacleto Badoy, nag-dismiss ang kaso. 1999 may graft case sa ombudsman. Nga suno sa iya, suno sa tagreklamo, nga ginsugo ni Lastimoso si Police Superintendent Rolando Año Nuevo kag Police Superintendent Francisco Villaroman nga buyan ining drug trafficker nga si Rafael Madraso sa pagkapriso. Si Año Nuevo anay chief sang Southern Tagalog Police Intelligence Office. Samtang si Villaroman anay chief sang PNP Regional Intelligence and Investigation Division. Si Villaroman nga ini nadalahig pag ini sa isa ka iskandalo. Ang former police undercover agent, dumduman niya sa unang balit, ang issue to kay Mary Rosebud Ong. No? Si Rosebud Rosebud, R-O-S-E-B-U-D, Rosebud. Nag-charge sa iya nga isa sa mga police officials nga directly involved sa drug trafficking. Nga suno to kay Rosebud, ginabaligga nila liwat ang makuha nila nga druga halin sa Hong Kong Triad. Hasta na involved diri si PNP or ginosisa ini ni former PNP Narcotics Group Director Rinaldo Acop. Si Acop subong isa man ka congressman. Si Edmundo Lavilla La Rosa, taga-Altachera kag taga-Lambunaw, na patay ni sa May 28, 2023. Damo niya nagtambong sang yang lubong nagdigan niya matinuig mo. Nangin PNP Chief, June 16 to November 16, 1999, ipot lang. He was notable for serving as Regional Director sa Northern Mindanao Regional Police Office, June 14, 1997 until January 7, 1996. Magambag ka nga Northern Mindanao, Manong Dan Calvo, Ma'am Beth Idalilia, Region 10 inasa, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, kay Misamis Oriental. Am I correct sa ginapangwakal ko nga mga probinsya dari Bisap doon? Am I talking with sense here, Sir John Sapio? Na, amo ng mga iskandalo sa mga PNP chief. Na, may isa pa gina nga kung i-trace back ta o si Saon tabla, dumduman nyo ang iskandalo sa 44. Ato blang pagkamatay sang 44 ka mga miyembro sang Special Action Force sang PNP. Kundi si first PNP chief sa simpo ni Noynoy Aquino, si Police Director General Nicanor Bartolome, na 68 years old din ni Subong, graduate sa Philippine Military Academy, nagpungko sa pwesto as PNP Chief September 9, 2011 until December 17, 2012. Ginbuslan niya si General Raul Bacalso. Nabunag ining si Nicanor Bartolome March 16, 1957 sa Hirona, Tarlac. May itong record niya. Pagbulos karon ni Alan Purisima, dumdaman niyo sa Alan. Nakita niya please si Alan Purisima. Alan La Madrid Purisima. Nangin PNP Chief from December 17, 2012 to February 5, 2015. Madumduman pa Ma'am Laura sa mag-aisay ang mga kontrobersiya ni Alan Purisima. Alan, middle name niya, La Madrid
Purisima. Subong 65 years old, taga San Ildefonso, Bulacan, gid Manungdan, Calvo. Sang December 2014, ang ombudsman nagsuspend kay Alan Purisima from December 9 to June 10, 2015 relative sa Warefast Courier Service Contract Anomaly. Warefast, W-E-R-F-A-S-T. Courier Service Contract Anomaly. And then, ang natabo sa to may 100 million pesos anomalous deal sa tunga sang PNP sa pagpanguna ni Alan Purisima kag Warefast Documentary Agency Incorporated, private courier company. Ang natabo diri kay kundi sang una magkuha ka sang PTC, Permit to Carry Firearms. Makuha ka lang dira sa Campo Delgado. Pero sa tiyempo ni Purisima, Ma'am Bambing Gaser, Sir Blair Matoliano, ginimo niya bali hindi. Nga dapat ang tanan nga releases ang PTC, Permit to Carry Firearms, na kung may armas, kabla pa lang dakpon, bala nga illegal. Hindi, nga dapat dito sa Camp Crame, nga dito tanan. Kay gali, ang racket dira, para nga ipadala mo to, hindi ka mo magkadto dito sa Camp Crame niya, via courier lang. Kung sa aton, ipadala nyo lang abi sa courier company, ning Warefast, di ko ni, damo ang apply sang permit to carry firearms mo. Dito na tulopangdan nga may racket gali si Purisima kag ang Warefast Courier Service Company. Sa decision nga ginsulat ni Associate Justice Henry Jean Paul Inting, kuan nisa na tulopangdan nga guilty. Ikadua pagid nga kilabtanan niya sa iskandalo sang PNP chief. Sang Enero 25, 2015, pakita ta please, dumduman yung Mama sa Pano, Maguindanao nga killings. 44 tong patay mo, no? 44 ka mga miyembro sang Special Action Force patay. May 18 ka Moro Islamic Liberation Front members, kag 7 ka mga civilian. At that time, ang tawag is Oplan Exodus. Covert operation, agodak po ining mga leader sang terorista nga grupo nga sanday Marwan. Dumduman nyo si Marwan? Si Zulkifli bin Hir. Zulkifli bin Hir kag si Basit Osman. Ang operation nangin deadly encounter batok sa Moro rebels kag sa mga residente nga nagresulta sa kamatayon sang 44 ka mga komando. At that time, naigo to si Purisima kay gusto niya ang bounty, ang bayad, ang reward money, tukbo niya. Pero at that time, sanggin patuman ang operation, no? He was under suspension. Suspended siya, so hindi siya dapat dispense sa iya siling poder. Amuning mga isyo kay Purisima, may isyo pagid siya. Doon duman yung tong PNP White House residence sa Camp Crame nga 25 million. Suno siya gindonar sa mga bro niya nga mga mason. Kaya taasing ang iyang ranggo sa pagkamason manungdan mo. Kaya ba niya dito yung 25 million? Yung mga 12 million lang. Pero hambal sang senior mason, niya ginapakmalaot namon ining paggamit sang amon organisasyon, sa amon pundo, sa amon organisasyon, sa pagpatindog sang White House. Because, habal niya, brotherhood is not mandated to donate a luxury house. Dito ginagtaas kila isang tao nga. Wow, ang official residence ng PNP chief, White House ba? Ano kung may White House ka pa na Sir Paul, no? Tapos na nanging controversial pag ito si Alan Purisima. Atong yablang rest house sa barangay Magpapalayok, San Leonardo, Nueva Ecija. Barangay Magpapalayok, San Leonardo, Nueva Ecija. Nga nakitaan dito nga Petiklapad. Tapos may dua ka balay sa compound, may swimming pool. Tiambas ang former PNP chief, man niya hindi niya 10 hectares niya, nakuha lang 4.7 hectares lang ni. Aba niya nabakal ko ni sang 1998, niya sabili lang 150,000 pesos. Tigin kuha ko na lang. Di pero damo ginagataas kilay. 4.7 hectares lang, Petiklapad. 10 hectares gali, Manungdan.
Sige pamangkot sa tikon dogin question sa baliti niya napanguha ng kwarta niya kadamo-damo sa mga propiedad. So amo ina ang istorya ni Alan Purisima tapos ginbuslan sa ni Leonardo Espina at the times ang giniwat ang mama sa pano nga operation. Suspended si Purisima, si Police Director General Leonardo Espina ang PNP chief sa dapat sa mag-call sa operation. Tapos si Espina ginbuslan ni General Ricardo Marquez. Amo ng mga istorya sang mga tonto man sa PNP. Roman, istoryan taning domdoman nyo ang mutya ka baleleng. Ang kuratong baleleng bla ni Kwan ni Ping Lacson. Nabira nyo subong si Tore, pero ang basa iba niya nugay kaupeng may mga bulubinlod kagilang pay. Domdoman nyo atong kuratong baleleng to bla. Nga rab-out to nga 11 to ka mga membro sang robbery hold-up group. Pinamatay dito sa Commonwealth, Quezon City. Paspaton ta na kay limited oras ta. 8:39, abusar sa pwesto, no? Harley Sarahena, Ma'am Ais Ahmad, good morning. May napuslan man kamo sa gina-discuss tadi. Mapropuslan man. Kayang aton nga biso, among pagserbisyo. Namangin precise bombing balakon sa mga gira pa bla. Ya kada lupok manungdan may mapropuslan man kamo nga. Ma'am Maricel, Ma'am Laura, Ma'am Marima, puslan man. Las 8:40. On. Pagbalik ta, report ni K5 Alex, si RBD bla, board member Rolly Distura, willing man nga mag-usisa siling mga ghost flood control projects sa probinsya. Pagkabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. Donnie Pangilinan here with Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Pag lumabo mata, EO. EO Executive Optical. Expert eye care. State-of-the-art facilities. Eye to eye. You mean titig kilig? Yun! EO Executive Optical. Love your eyes, guys! D3 Bio! Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tumanagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DDX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DDX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DDX 500 garantisado, epektibo, aramis DDX 500. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara inigali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi. Kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. May TC. Mabaka sa mga butika. Coke at Pito. Mapapakook ka sa sarap. Ang sarap na Coke at Pito. Mapapakook ka sa sarap. Mapapakook ka sa sarap. Mapapakook
Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwala ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, dula na dayon ng ako ni allergy. Mighty C, mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-klinika Spore Biotics. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa Kampiyon nga Istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko. Magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeha Umalay sa Iloilo, K5 News FM. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agon mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyo nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:46 sa aga, oras ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Maskin pabasko, maskin pasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kasi manuwagali ni Sir Mark Louis Mendez, si PNP Chief Nicolas Torre, sa Makina Elementary School gatudlo ang bayaw ni Torre, no? Bali Sir Mark Louis Mendez. Thank you sir ha. Salamat sa inyo dra nga gapamati sa Hong Kong. Ma'am Beth Lilia, interesado siya sa topic naton diri. Si Sir Dan Lapatha Calvo gani ang iyang favorite team gani Detroit Pistons mo. So grabe gyud man Detroit. Tiyo, may pamangkot ko sa inyo dugay-dugay tapuson tani. Anong bosalingon sang proverb? Better a little with righteousness than much gain with injustice. Message ka mo diri kay tapos sa pusonta. Ariyo, ang health news. Nabdan mo pa ning magampang sang board games. Board games, chess. Ang very popular gid ang Snake and Ladders eh. Kagi ka pa na sir Paul ang pang Snake and Ladders? Akon nga bakal ko na sa una Snake and Ladders mo. Ano pa ni Snake and Ladders, Scrabble, no? Ali sa pagtuon no, playing board games, nagatanyag sa bata mo nga magluwas nga malingaw sa bala, nagapabakod sa iyang kinaadman sa atubang sang unexpected challenges. Nagapabakod man sa iyang problem-solving abilities and critical thinking. Si Ma'am Aisha Ahmad, Scrabble ang iya toda. Kaya Scrabble, di ba sugpon sa matinaga da, no?
nagahatag sa kabataan, nagatudlo sa kabataan nga mangin mapinasinsahon, mangin patient, kag naghatag sa ila sang choices nga mag-andar ginang utok nila. Beyond sa individual growth, ang board games nag-encourage sang cooperation kag teamwork. Madamo sa mga hampang nga nag-require sa players nga magsunod sa rules fairly. Tapos ma-negotiate ka sa iban or toward work common goals. So ang ginambal kina ni Sir Bamboo Nava, ang Monopoly, ang Scrabble, mga basic counting games bala, no? Naga-sharpen, nagapatulom sa imong mga math skills. Kapi sa mga bata, spelling. Kaya kung ga-Scrabble ka, correct spelling na mo, no? Correct spelling. Tapos reading comprehension. Without feeling blang like formal learning bla, no? Tapos may mga Chinese checker pagid ni sa una. Bible games ang bata yan ni Pastor Ronilo Pancho na. So dako nga bagay So i-involve ang kabataan nyo, hinablos nyo rapo nyo sa board games. Mag-PSM ka mo, kadto ka mo sa dice game na sa mo. Kaya kung pagkita mo sibo gid sa 5, saka ka dayon. Hasta sa ikatatlo na nga halintang, kundi daogaw. Sang una gani, way maning mga cellphone gani. Ang mga kabataan, ang kalingawan nila, magluwas sa Scrabble nga ara gid sa board. Ang iban sa una, I don't know kung nakampang ka man na Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Beth Lilia, sang bitay. Ang bitay, B-I-T-A-Y. Pakton mo kung ano ang ginsulat ko nga tinaga. Mamba kung niya siya ng 5-letter word. Ano na siya? Mamba ka rin, may K. Kung may K, isulat mo na ang isa ka letter nga part sang B. Asa nga makompleto mong ang letter B, letter I, letter T, letter A, letter Y, bitay. Pero ang mga board games nagapatanlas sang utok sa kabataan. So if I were you, kung ikaw dira ma-attend ka sang dedication sang bata, ma-attend ka bisang kung sa ibang bunyag. Actually, kung man dedication, isa ka wala na kainsin, di kung bunyagan mo. Ay pati niya longong. I-dedicate mo. Regalo ka sa mga board games niyo. Mga ibalik tang mga snake and ladders, checker, chess, ibang nga ni dama, no? Why lang pusta. Damo. No? Dedication yang tawag kon bata pang lapsag pa hindi nyo pagtawagon nga bunyag Why na inalongong. Kung dako ka nakakaintindi ka natin mo nang water baptism no? Na mapabaptiso na in-encourage tayo baliktad niyo ang mga sa una bla parang kabataan or gani mahilig ang kabataan sa mga puzzle bakli ang kabataan ang bata mo sa mahilig sa Rubik's inang do mga kanibla nung do puzzle man sa nila color lang yung mo na sa isa ka side the green isa ka side the orange. By doing that no naga-sharpen ang utok niya no maproposlan man na Ma'am Maria ginapangwakal din ni Ted. Sa bato lang gani sang una gakurit sa simento para kahampang sa chest sang dama. Amon sang una sungka nailing lausib. Ronilo Pancho, yes. Maricel Casiple, yes. Huod nakahampang man ako kasi nga bitay or dama or piko, no? Basta kadalagan utok mo bla. Ini nga subong nga mga scatter nga ning tudloan kabataan magtahor nga. Las 8:53 na. Why na ko oras pero pamangkoton ta kamo. At least nag-participate mo di sa aton nga discussion subong aga. Anong boslingon sang proverb para sa imo nga naghambal, better a little with righteousness than much gain with injustice. And explain ta tong a secret deal galito nga may balaklon sila nga balor 8 billion pesos nga 5.56 assault rifle ang DILG
Pero kay ina kon ako sang Marcos administration, ina kon ako ni John Vic Remulla. Pero kay na nagpaninugan nag-say no si Pinpit Safe Nicolas Torre kun ikakasya. Ama insubordination to yang rason na lang to. Pero mo na balang ati kun bang initan mong tao kun ipangitaan mo sa mga bagay-bagay. Tikaro kay nanindugan sa. He said no. Ang ba niya excessive na. Ati kun igwa kwansa na napilitan sa. Tapos atong kay Alan Purisima, mga kanila si Moso to, in fairness sabi sila pamilya. Better a little with righteousness than much gain with injustice. Sa inyo nga masabat diri, salamat gid husto gid ang tanan nga message niyo diri. Sa inyo pag-participate, Ma'am Aisa, Ma'am Ningning, kamo tanan nga nag-participate diri. Very much appreciated gid. Bot sa ningon sang proverb ngayon mas maayo pa ang gamay nga manggad nga ginpangabudlayan sing husto sang sa madamo nga manggad nga ginkuha sa malain nga paagi. Mas maayo pa ang gamay nga manggad nga ginpangabudlayan sing husto sang sa madamo nga manggad nga ginkuha sa malain nga paagi. Nakita nyo subong? In fairness, sabi sa kabataan ni Elizalde ni Congressman Elizalde sa una gahitad lawas nila, gahinadog sila sa eskwelahan, ginapakita-kita ang mga high-end nga masalakyan. Kaya subong ginabombatso sila sa social media nga, gali, ang manggad nyo, halin sa flood control. O, dari sa syudad, sang Iloilo, duwa, ka mga proyekto ni Sara Diskaya. Amo ning ginatawag sa mga kontraktor, kag tawag man ni sa mga bayobo nga mga kontraktor, nga maghimo sila sang slope protection or flood control projects. Ginatawag nila ini nga Skyplex. Anong Skyplex, Sir Pulaw? Di ba ginanoono na sa DTX Coffee Mix para namit ang imo nga pagpangape? Or sang una, kung masakit ka, Skyplex ka Royal, tapos sampulan ka ni Nanay Cording sa ulo ka, sa dahi mo ka, kwan ka, kasla. Pero ang inahamba nila nga Skyplex sa termino sang mga kontraktor, nga tsope. Magbaga nga Skyplex, so nipis, substandard. O, dira sa lanit, haro, kung magkadto ka dito sa coastal, sa may circumferential, paglapa mo sa taytay, kung may taytay na da, sa left side, lantawa. Kay arada si Sara Diskaya. Ang Alpha and Omega niya nga construction firm. Why matapos ang proyekto? May duway ni sa ka mga ghost projects diri sa syudad sang Iloilo. Ang ginatawag ina siya nga Skyplex gani kay manipis. That's right, Ted. Ang bali Ma'am Yoli. Si Ma'am Yoli ka talaga. Galing kaway na ko oras eh. Ang iba nga mga kabulastugan nila, buwas bla. May istorya pagid kita. Las 8:57 sa aga, oras, inadulong sang Klinika Spore Biotics DTX 500 kag Mighty C. Jik Ganansal and Ma'am Teresita Bukana. Jik Ganansal. Thank you, sir. To the only wise God be glory forever through Jesus Christ. Amen. Dayawon tang Dios nga amo lang ang nakahibalo sang tanan. Amen. Romans 16:27. Malaot kamo nga katauhan, hindi ko malimtan ang mga manggad nga natipon ninyo sa malaing nga paagi. Nagagamit kamo sang hindi husto nga talaksan ang buluhaton nga akon ginapakamalaot. Am I still to forget your ill-gotten treasures, you wicked house, and the short ephah which is accursed? Micah 6:10. Therefore the Lord says, I am planning disaster against this proud and haughty people, from which you cannot save yourselves. You will no longer walk proudly, for it will be a time of calamity. Nagasiling ang Ginoo, pamati kamo. Nagaplano ako nga laglagon ko ang bugalon, kag malaot nga tao, kag indi gid siya maluwas. Indi na siya makapahambog
kay laglagon ko na siya. Micah chapter 2 verse 3. This is the Word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ito daton nga Facebook. Ang oras alas 8:59 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Alas 8:59. Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.